Magaupod sa Dugong Bombo 2025 a little pain alive to gain ang mga miyembro sang Tres Manos Fraternity and Sorority. Ang commitment sang grupo ang ginpabutsag nanday Eli Talaman, Council President sang Tres Manos Guimaras, kag Leo Padillos Jr., President sang Tres Manos Grand Capan Alimujan Chapter. Sa interview sang Bombo Radio kay Talaman, nga nakaupod man sa 2023 nga edisyon sang Dugong Bombo, ginpahayag sini nga prioridad gid sa ilang grupo ang pagserbisyo sa komunidad. Suno kay Talaman, mayara man sila sang tuigan nga bloodletting event nga nakabutang man sa Philippine Red Cross apang kon mayara sa imbitasyon ginagkantuan gid nila ini agon makabulig man sa iban. Sa Red Cross Guimaras may ngalan gid ang Tres Manos nga yearly ga bloodletting gid kami nga sa amon ginaya ngalan. Pero once nga may invitation kami sa mga barangays join gid kami na sa mga muna nga activity kay balaan namon muna dako gid na mabulig sa mga utod kisa nga kinahanglan sang dugo. Ang amo nga top priority ang community service sa amon nga fraternity. Kung may mga invitation kami o kung mga kaparehon ang mga activity, sigurado ma-join gid kami basta may-ara kami invitation. Sunod naman kay Padillos, bisan pa sang kasakoon sang kada miyembro ginhatagan ginila sang tiempo ang mga bloodletting activities kangay sang Dugong Bombo. Pahayag sini mabudlay magpangita sang dugo ilabi na sumo nga uso mga balatian. Bilidon kag hindi mabayaran ng dugo sunod sa iya kag nahangpan gid nila kung ano ni kay importante para sa isig kapareho. Ginakalipay gid sa kada isa nga kami makabuli kay nakita man namon abi berti kabudlay magpangita sang dugo, especially subong uso ang mga balatian resulta man sang climate change, subong binagyo pa. Yes. Kung kay isa may mga membro man kami nga gakinahanglan sang buli paabot sa dugo, so amo na nga panawagan ginamon sa amon nga mga membro kag sa mga kakilala namon nga dapat mag-participate gid sa amon nga bagay kay isa ini sa pinakabilidhon nga bagay kay indi gid ini mabaydan, kumbaga worth it gid ini nga bagay nga makabulig sa isig kapareho naton nga masugpunan ang ilang nga kabuhi pagi sa pagdonar sang dugo. Ang Dugong Bombo A Little Pain Alive to Gain ang pinakadako nga one-day bloodletting drive sa pungsod. Dululungan ini nga pregaynon sa Nobyembre 15, 2025. Sabadong adlaw sa 25 key areas nationwide sa dinang network nag-ooperate sang 32 fully digitalized AM and FM stations. Sa Iloilo area, hiwaton ini sa Iloilo Science and Technology University o kung isa TU sa La Paz. Kabombo mangin kabahina sang kampanya para sa pagsalbar sang kabuhi. Dugong Bombo, A Little Pain Alive to Gain.